Maayong aga Bacolod, bayang aga bilog gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Agosto 13 tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon and Defensor. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Good morning! Good morning naman sa aton mga ka-aksyon. Welcome naman sa luwat sa aton Balitang Bayan Numero 1 sa subong nga aga adlaw sa Huwebes naman subong Aksyon Boy. Ang Good aton morning and welcome. sa aton mga ka-aksyon nga subong nga nagapangapikapi na kung diin ka man dira nga porsyon na diri sa syudad sa Bacolod kay Negros Occidental. Ti good morning and welcome naman diri sa session. Akon sa diin tinagabasa kita sa inyo man nga mga greetings, mga panamyaw ninyo sa kada aga. So, sa kay Azur Baker Short, good AM, Boss Boy Duran. Sa kay Wilvan Espanyola Tikala, good morning. Uy, nagano to? Inano to? Watching, nagalantaw sa connection na boys sa Saudi Arabia. Sa kay President naton, good morning! Ara na siya? Yeah, ara na siya. Good morning man sa kay Rajan, Rajan Tan Villalon, kag sa tanan nga Energy Fans Club. Nadugangan kagapon, Action Boy, ang aton nga Energy Fans Club. Do tatlo to ang nadugang. Ti welcome sa Fans Club. Garbi gina isip. Ba? Sige lang at least amat-amat Action Boy. Do ano na, preparasyon. Preparasyon! Kay Annabel Lobrido Ciruelo, good morning man, dira sa siyudad Sampago. Oo, kay Teresa Linaha Kayaw, good morning sa kay Suzette Plumeda. Mayang agaman. Sa kay Margie Gion, good morning mga ka-aksyon. Good morning man dira sa imo. Si Sir Baker Short, nagamayong aga lang sa. Nag-greet lang sa kay Ma'am Vargas, Police Captain Armelina Vargas sa Police Station number 8. Kilala mo ni si Sir Baker Short? Basi kilala yan ni si Ma'am Vargas. Tingin greet ko na lang eh. Okay. Basi sa Balao personnel sa ni Ma'am Vargas. Okay. Under Police Station 8. Sa kaya Suzetta Plomeda, good morning. Kuno dra simho Action Boy Duran. Sa kay Mike Javier, morning Action Boy kag Action An. Good morning madara sa imo sir. So sa imo naman dagi mo nga watch party. Loading pa ko di naman? si Annabel pa lang Annabel pa lang di Ciruelo from Bago City na mga taga Bago. Sa tanan nga mga taga syudad sang Bago, good morning. Sa mga taga Kabankalan, taga La Castellana, may agaman, taga Hinubaan. Morsha. Sa din pag Action Boy, La Carlota! Kaya doon yung La Carlota, bla updated per me. Kay Manti, do sa subong nga si Mana, Bla Action Boy, do makapila ka beses nga nakapagwa man sang statement ang ila nga alkalde, angod sa pila Manila, syempre ka mga concern. Amo na nga ang La Carlota, damo man na. Nagamat-amat man sila damo sa pag-monitor diri sa aton. So, continue lang kag madamo gid nga salamat. Ano naman yung gina-react ni Dennis Newman? Pinang bayran ko to balang Si Linggit. Ang atong di ulan na ginabayaran niya. Kigangin na sa ni Mami Dor. Kagina ni Mams Dor. Sige kita. Mami Eden, Mami An. Tatlo na lang Mami pagprangka kaya. Sige. Okay, mga ka-aksyon, standby kita sa atong mga balita lokal. Diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1, no? Sa kay Wilvan Klein Harden from Hong Kong. Good morning, dira. Sa kay migo naton Roberto One Ball Gallo, mayang aga dira sa Amerika, no? Patami ako man sa pamilya ko sa Senyang, Barangay Lopez, Haina, Murcia. Pamilya Espanyola, no? Alin kay Wilvan Espanyola Tikala. Sige. Standby na kita sa aton mga balita lokal.
Iya namon ginasandigan. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nakaligad sa tak na alas 6. Detalya na sa aton mga balita lokal. Nadugangan sang tatlo ka mga hospital personnel sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang nagpositibo sa COVID-19. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahag ni Dr. Julius Drilon, Medical Center Chief 2 sang hospital, nga bangod sini nagsaka na sa 33 tanan ka mga hospital personnel ang nagpositibo sa virus. Sa karon gibahag ni Drilon, may kapin isa kagato sila ka staff ang napaidalom sa hospital kon home quarantine. Sunod kay Drilon, bangod sa sini nga mga development, naguntat ang admission para sa Department of Pediatrics, kag mapadayon naman ang pediatric consultation sa Emergency Department para sa moderate to severe COVID-19 cases, kag extreme pediatric emergency cases. Magapabilin nga sirado ang Department of Obstetrics and Gynecology sa ospital. Wala man sang outpatient department consultation, magluwas sa mga pasyente nga nagapaidalom sa chemotherapy. Mangin limitado man ang admission para sa Department of Surgery sa extreme emergency cases. Nagpasiguro si Drilon nga ginatuman sa ospital ang istrikto nga infection control measures para nga matapna ang paglaptas ng COVID-19 sa among ospital. Liwat man sinayang palayag nga wala sila sang may ginatago nga impormasyon sa publiko angot sa COVID-19. We tested another 43 of our staff, no? This is a result ini sa aton nga contact trace tanan, no? So may nag-positive pagi kami nga tatlo, and that's the reason why nga ang recent namon nga announcement kagina earlier late afternoon nga isara namon ang admission sa mga pediatric area. Si Dr. Julius Drilon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. 8 ka mga balay ang gin-lockdown sa First Road, Puro Cordova, Barangay 18 sa syudad sa Bacolod matapos ganag positibo ang duha ka mga persona. Sunod kay punong barangay Madelina Diaz, nagdesisyon ang konseho nga ipaidalom sa lockdown ang balay sa isa ka personal sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga nagpositibo sa virus kag ang anong kaiban pa nga puloy-an sa palibot sini. Gin-sealed off man ang balay sang nurse nga nagpositibo sa virus. Temporaryo nga magasira ang pila ka mga kalan-an nga nahamtang malapit sa lugar. Gindeklara ni Diaz nga lockdown ang barangay 18 para sa disinfection. Nagdangat na sa anom ang mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa barangay 18 humalin tinalikdan nga simana. Isa ang patay, 4 ang pilason matapos nagbunggo ang isa ka Mitsubishi Canter truck sa abandonado nga balay sa sitio Dukog-Dukog, Barangay Rizal, sa siyudad sa San Carlos, malas 4:15 kahapon sang hapon. Sa report ni Aksyon Stephen Prosquito, ang truck ang may 8 tanan kasakay, lakip ng driver, kag ginaligar nag-malfunction ang preno sa dulhugon kag kurba ng kabahin sandalan, nga mong gintunaan sang aksidente. Ginkilala ang napatay nga si Jimmy Havenes, 30 anyos, residente sa Guadalupe, Cebu City. Nakaan ko naman sa kapilasan ang mga biktima nga sanday Jaime Buyan, 35 anyos, taga Bohol, Reynaldo Sotil, 35 anyos nga taga Bohol man, Roland John Libra, 29 anyos sa Cebu City, ang driver nga si Eliseo Angkahas, 55 anyos sa Cebu City. Luwas naman sa katalagman ang 3 ka iban pa nga sakay sang Canter. Ang truck ang kargado sang 4 ka generator sets kay iban pa nga ginapagihan sang isa ka telecommunication company. Ang ining mga biktima ang nagikan sa Capiz, nagbiyahe pa San Carlos kay padulong kuntani sa Cebu. Sa karon gina-verify pa sa news team ang pinakauli nga medical bulletin sa mga biktima. Sunod kay Staff Sergeant Rochester Batuhan, ang traffic investigator sa San Carlos PNP, pasabton sa kompanya ang tanan nga gasto kon sabton sa kompanya ang tanan nga gasto sa ospital sang mga biktima. Gin-surprise sa Philippine Drug Enforcement Agency ang isa ka drug den sa Puro Kitahanon, Barangay Banago, Syudad sa Bacolod, kasunod sa natabo nga buy-bust operation kahapon sang aga. Sud kay PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez, ang subject sang illegal drug operation amo si Ronnie Imalon, 45 anyos, naga-maintain sa nga drug den sa nga mga lugar. Dugang pa ni Gomez, 2 ka bulan nga gin-survey kag ginkuhaan pa sa mga litrato ang lugar ni Imalon, kalakip na ang mga parokyano sini, rason nga naatuhan pa
ang operatiba nga nagasuyo pa ang mga sa nga ginasuspetsuhan shabu Sanday Harold Hagulino 33 anyos, Albert de la Cruz 30 anyos, Joseph Christian Descotido 32 anyos, John Michael Cusino 36 anyos, kag Irila Benjamin 36 anyos. Na-recover sa suspetsado ang 3 kabulto kag siyampa ka mga elongated plastic sachets ang ginasuspetsuhan shabu nga may ukon ginabulubanta 12 ka gramo ang kabugaton nga may dangerous drug boards akon value nga 81,000 pesos kay iban pa nga mga drug paraphernalia. Isa dugay na nato siya gi-monitor. Actually may mga pictures na kita sa ilan ng mga subjects. May aragan idira nga may nakuha man nato pictures sa mga previous nato na siguro mga 4 times na nakasulod sa area mismo. May mga pictures na napakita. Actually ginasubmit na nato sa korte para ma-file natong kaso para matutan ginato na drug din siya. Ang kabahin sa pagpahayag ni Pedayan Negros Occidental Head Nicolas Gomez. Nagdangat naman sa masobra 2.6 milyones pesos kabalor sa ginasuspetsuhan shabu ang na-recover sa Police Regional Office 6 sa mga bypass operation sa Western Visayas sa unang kasimana sa bulan sa Agosto. Sa sininga tuig, sunod kay PRO6 spokesperson Police Colonel Gilbert Guerrero, nagdangat sa 42 ka mga individual na nadakpan sa nagre-line nga units ng kapulisan sa mga anti-illegal drug operations. Sa consolidated reports ang PRO6, naglambot sa 345 gramos ng mga dangerous drugs board value nga 2,648,832 pesos ang na-recover sa kapulisan. May pinakadako nga na-recover ang Capiz Provincial Police Office ang nagdangat sa 129 ka gramos kag may DDB value nga 877,200 pesos. Nagapangaduan naman ang Iloilo City Police Office, ginsundan sa Negros Occidental Police Provincial Office, samtang Aklan Provincial Police Office kag Guimaras Provincial Police Office ang nakapatigan naman sa tag-isa ka anti-illegal drugs operation. Sa din may tag-isa man sila ka mga persona nga nadakpan. Sa dugang pangabalita lokal, nagpositibo si COVID-19 ang 8 ka bulan nga lapsag sa syudad sa Bacolod. Base sa DOH Region 6, ang pasyente ay naka-facility quarantine kag ini ang magkabig nga local case. Nagapakita sa record sa DOH nga ang 7 ka mga bagong nga kaso sa Bacolod ang tanan mga local cases ukon hindi LSIs kag hindi man OFW. Ang Bacolod ang may 8 ka bagong nga recoveries nga ginarakipan sa 6 ka local case, 1 ka LSI kag 1 ka OFW. Nadugangan sang bago nga 22 ka mga kaso sa COVID-19 ang Negros Occidental samtang 7 ang nagdugang sa Bacolod. Sa pinakauli nga datos ang ipagawa sang DOH6 ang Western Visayas ang may 103 ka bago nga COVID-19 cases. Pinakamadamo ang kaso ang na-record sa siyudad sa Iloilo nga may 47, sunod ang probinsya sa Iloilo nga may 23, Negros Occidental may 22, siyudad sa Bacolod may 7, kag Guimaras nga may 3. Ginreport sang DOH6 nga may 1 ka bago nga napatay sa Region 6, nga 1 ka 82 anyos nga lalaki gikan sa siyudad sa Iloilo. Nagdangat naman sa 1,225 ang naka-recover sa masakit sa Region 6 matapos nadugangan ni sang 51. Ang Western Visayas karon ang may kabukusan nga 2,409 ka COVID-19 cases, 1,253 dire ang aktibo nga kaso kag 34 ang napatay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:16. Kag sa ato naman
Malacanang nagapati, Pilipinas very good sa pag-contain sa COVID-19 outbreak. Samtang out-of-school youth ginapabot nga maglambot sa 4 milyon. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Okay, good morning anay kay Ma'am Annie Ducados Abeliar sa Parole and Probation Office. Kumain aga, Ma'am. Good morning. Sige, sige, Aksyon na, boy. Paniblado ga problema kung isang sige, go ahead. Sa kay Beverly Abad Tim. Good morning, Action Radio from Villamonte. Sa kay Beth at Tumangan, morning Action Radio, morning Action Boy, kag Action An. Watching live samtang nagapangape. Keep safe everyone. Salamat, Ged. Sa akon gali ang akon nga pakaisa nag-monitor man subong. Si Cosme Alparo, naginagilit ako no si Novem Generaliano sa live ni sila Action na boy sa Panasyatik. Okay. Sa Panasyatik ni sila nag-work eh. Halong-halong nga kay reported. Kay Evelyn Duca Cantolino, good morning man. Sige. Sa din ka na dampe? Sa kay... Sisinto Surada, Rose na ako muna niyo. Wala pa. Aha, okay. Sige. Good morning kuno sa ako nga diri sa Barangay Baliwagan ang amon magulang nga si Roel Hurada. Okay wala siya ko ginbasa kay do. Sige kay magulangin ni kuno do napatay ko roti do ilubong sa Agosto 19. Sige. Alauna sang hapon sa Barangay Baliwagan. Amo ni Cosme Alparo, amo ni pakaisa mo? Okay. Bia Jonathan, good morning man. May Kindo, great lang ko na si Lola niya Neneng dra sa may hinigaran. Lola Neneng, good morning. Kay Chrislyn Dimakotak Valero, good morning po sa inyong tanan. Watching from Nueva Ecija, great ko sa ako nanay Helen Dimakotak sa Cadiz, Negros Occidental. Kay sa kay tito ko, kag kay Neneng Itson sa Bago City. Sige. Kay sila niya? Itor Zaita Araceli. From La Carlota. Di ba? Bako La Carlota. Myla Rubin, good morning. Gatungay family of Dangkalan Ilog, kag Rubin family of Binalbagan. Good morning. Sa kay Maria Luz Grijaldo ako na Action Boy. Good morning, Action Boy and Action Ann. Stay safe always and God bless. Ano naman? Bones Friday? Sakto ko ni basa. Bones Friday Action Boy, kamamati kami diri live sa Rosario, Cavite. Upod si Sir James, Momay, kag Bonnie. Sa kay Sir Alex Fuentes, mayong aga sa Action Balita Bayan Aksyon Balita Bayan Numero 1. Kag Action Sir Boy Duran, kag Action Miss Ann. Happy Thursday sa inyo nga duwa. Ang biya ni gali kay man, be safe. Okay. Amo na gali. Kay Alex Fuentes. Now we know. Helen Huasna, mayang agaman. Kay amigo na ton Edwin Pineda, good morning. Joe Art Talandoni from Art Spring Purified Water sa Celine Homes, Bacolod City. Sa kay Erwin DB Gonzalez. Good morning, monitor man sa Connection Boy. Charina Biatingo, may agaman. Sabat na sa ni President. Manong sabat na muna si Dennis. Cory Vidaha, may agaman. Ang isa wala pa na sabat, sabton ka lang nakaroon ha. Charina Biatingo, sabton ka lang nakaroon. Fernando Lombre, Sir Good AM. Liog lang ko tamyaw sa Nday Jovet at Lombre, Nene Midel, Suset na Menso, Tanan, sang dakutan dako sa syudad sang Silay. Thank you, Gid. Jose Alan Braza, may aga. Nang sabat ni Dennis. Charina okay na na si Charina. Okay na tamam. Okay na? Okay na ang explanation sa amon president. Uptik na sa magsabat. Matyago na ang yan nga, copy-paste na mo. Ari naman gani si Cory Vidahaw, nagbabulig man explain. Correct. Salamat. Salamat. Sa kay Pretty Mahilom, good morning, God bless, and keep safe. Sa kay Sir Robert Hiraposco Caraballo, good morning, Action Boy and Action Ann. Monitor lang kami di sa Hutodahan Dumanan, ang imong kumpare, Action Boy. Sa kay Olive Prado Gargaritano, good morning, Action Boy.
And Aksyon and God bless and keep safe everyone. Kay Edmar Kilitar, good morning. Naga-live Aksyon. Syudad Sembago ni Aksyon na boy. Ginagreet niya lang si sabi Donya family, kag Bugar family nga nagapamati gid. Kag kay Bok Nonoy, good morning. Kag kay Jero Marjona Puig. Puig. Puig dili. Sorry, kakalipat Aksyon boy. Mayo lang nga pangape. Sa kay Miss Heaven, good morning. Kay Kagawad Melchor King Rombines, morning man, kag ngapita ko no kay Nanay Kanit. Si Nanay Kanit, hindi din kapihan niya ganit man, dong kalan. Kasabay-bay. Sige. Sana aga pangape. Kay ate, sige. Kabudlay sa akong sitwasyon sa akong di ang watch party. Sige lang, anyway, mga Aksyon, standby sa aton mga balita national. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:25. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga very good ang Pilipinas sa pag-contain sang pandemic sa piyak ng pungsod ang may pinakamadamong nga COVID-19 infection sa Southeast Asia. Sunod kay Roque, samtang nagpabilin ang community transmission sang virus, nalikawan sang Duterte administration na masobra milyones ka kaso gin forecast sang UP researchers. Duha pa ni Roque, kung wala ang sadto mga lockdown o kung nga panluluntad sa pungsod para ma-improve ang critical care capacity, ang Pilipinas ang mayara na kundani isang 1.5 to 3.5 milyones ka kaso sa Hunyo apang wala idinatabo. Sunod pa kay Roque, na-manage ang Pilipinas ang pandemic sa piyak sang high population density sa Metro Manila. Ang Pilipinas ang isa sa mga pungsod nga may pinakalawig nga lockdown nga ginpatuman. Ginpahayag ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga wala pa sang kasiguruhan nga maging available na locally sa bulan sang Desyembre ang COVID-19 vaccine. So kay Vergere, yara pa lang sa phase 3 ang clinical trials kag diri makitaan kung paano ini nga mag-progress. Dugang pa ni Vergere, ang Pilipinas nagahulat pa sa resulta sa trial sa Russian vaccine. Adlaw sang Martes madumduman una gid anunsyo ni Russian President Vladimir Putin nga ang Russia amo ang pinakauna nga pungsod sa bugos ng kalibutan nga ang nag-approve sa COVID-19 vaccine pagkaligad sa malapit 2 ka bulan nga human testing. Samtang ginbato naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang tanyag ni Putin nga maghatag sa pungsod sa vaccine kag ginpasiguro nga handa siya nga makigbahin sa clinical trials. Ginapaabot naman sa Department of Education nga maglambot sa 4 ka milyon ang out-of-school youth bangod sa COVID-19 pandemic. Sa Senate Committee on Basic Education hearing, ginpahayag ni DepEd Undersecretary Nepomuceno Malaluan kapin 4 ka milyon ka mga K-12 students ang wala nag-enroll para sa school year 2020-2021. Ini ang base man sa K-12 enrollment figures sa mga state universities and colleges kag local colleges and universities. Sunod kay Malaluan, ang total enrollment sa SUCs kag LCUs yara lamang sa 23.78 milyones para sa masunod nga school year kag ini ang manubo sa malapit 5 ka milyon ikumpara sa antihalikdan nga school year. Sa among nga kanamuon, 21.48 milyones ang yara sa public schools kag 1.55 milyones ang yara sa private schools. Sa Agosto 24, magabukas ang klase paagi sa distance learning sa piyak sang panawagan nga academic freeze. Nagdangat sa 380,000 ka mga estudyante nga gikan sa private schools sa nagsaylo sa public schools para sa school year 2020 to 2021. Sa ginpatigayon nga hearing sa Senate Basic Education Committee, ginpahayag ni Department of Education Undersecretary Nepomuceno Malaluan ang iningahita mo ang bangod sa epekto sa COVID-19 pandemic, ilabi na nga may mga ginikanan nga nadulaan sang trabaho. Sa pinakaulihi nga datos ng DepEd, mayara lamang sang 1.56
million ka mga estudyante nga nag-enroll sa private schools. Tinalikdan nga tuig, 4.3 million ang enrollees sa mga pribado nga eskwelahan. Kinapaabot sa DepEd nga madugangan pa ang enrollees para sa masunod nga school year apang hindi na magalabot sa enrollment rate sang 2019. Magalawig sang siyam kabulan ang clinical trial sang anti-flu drug gikan sa Japan nga Avigan nga ginapatihan epektibo sa magbulong sang COVID-19. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergiere, ang proponent ni si Dr. Berba mo naghimo sang protocol kang ang trial ay patuman upod ang 4 ka mga hospitals. Lagip na diri ang Philippine General Hospital, Santa Ana Hospital, Dr. Jose N. Rodriguez Memorial Hospital, kag Quirino Memorial Medical Center. Gibatag ni Vergiere, ini ang mayara na sa approval sang FDA kag sang Ethics Board kag pwede na nga maumpisahan. Magluwas sa Avigan ang Pilipinas ang may nagapadayon man nga clinical trials sa antiviral drug nga remdesivir bagi sa Solidarity Trial sang World Health Organization. Ginapakalma sa palasyo ang publiko sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga magakuha ang Pilipinas sa Russia sa bakuna kontra COVID-19. So kay Presidential Spokesman Harry Roque, antes ipanagtag sa mga Pinoy ang bakuna, ini ang i-examine pa sa Food and Drug Administration. Ginpatag ni Roque, kinahanglan niya sundon ang lagi sa Pilipinas nga wala sang bulong ang ihatag sa publiko kung wala nagalabay sa FDA. Apang suno kay Roque, pwede man nga hindi napagasundon ang lagi kung mag-declare ang FDA sa emergency kag para sa compassionate use. Suno kay Roque, posible ang gobyerno man ang magagasto para sa clinical trials. Na-record naman sang DOH ang 4,444 kabago nga COVID-19 cases ukon may kabilugan nga 143,749 ka kaso. Lakip sa mga lugar nga may mataas nga bago nga mga kaso ang Metro Manila, sunod ang Laguna, Cavite, Rizal kag Bulacan. Ginanunsyo sang DOH nga nagdangat na sa 68,997 ang recovery sa pungsod, pagkatapos nga 636 nga pasyente ang nadugang sa mga nag-ayo. May nagdugang naman nga 93 nga napatay bangod sa virus, kaya nagdangat na tanan sa 2,404 ang mga nagkalamatay. Ang Pilipinas ang may 72,348 ka-active cases, 91.3% ang mild, 7.3% ang asymptomatic, 0.6% ang severe, kag 0.7% ang iyara sa critical nga kondisyon. Ang ini nga datos ng DOH ang base sa 91 sa 100 ka mga laboratorio sa bilog nga pungsod. Sa kadapusan nga balita national, ginmando sang DILG sa tanan nga police station sa Bugos nga pungsod nga mag-deploy sang police sa remittance centers para sa nagaparang nga distribution sa ikaduha nga tranche sa cash aid sa idalom sang social amelioration program. Sunod kay DILG spokesman Undersecretary Jonathan Malaya, naghatag sang direktiba si Interior Secretary Eduardo Año kay Joint Task Force COVID Shield Chief of Police Lieutenant General Guillermo Elizar para sa deployment sang kapulisan para masiguro nga ang physical distancing kapag suksok sang face mask ang masunod sa mga remittance centers. Dugang panimalaya, ginmando sang DILG sa quarantine rule supervisors nga supervise ang deployment sang tanan nga barangay tanod sa remittance centers agud nga masiguro ang pagpatuman sang minimum health standards para mapunggan ang posible dugang pang-transmission sang virus. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. Mga ka-aksyon, nakahibalo ka mo ba lang na sa sini nga panahon man, importante ka Inyo ipamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod di Aksyon, Fred Salangka. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo News Team. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.